Hello children, ako si Ma'am Nyo Raven, and welcome sa first episode sang ato na God's Word for Kids. And sa sining a time, gina-request ko kamudara sa inyo balay sa pagtindog kay matuon naman kita sa bag-o na action songs. Ready na kamo? Mag-enjoy pagid ka mo kay magapamati na kita sa story ng pagadalo ni Ma'am Ami. Join with me for our opening prayer. Father God, thank you for this wonderful time that you have given to us to watch and listen to a Bible story and to sing songs for your glory. Please give me a teachable heart. Thank you very much. I pray this in Jesus' name. Amen. Mga bata, kamusta kamo? Kabay pa nga maayo gid tanan kamo. Welcome sa aton God's Word for Kids first video. It's our Bible story time. Ready na bala kamo sa aton Bible story? Kabay pa nga handa na gid ang inyo mga ears sa pagpamati, ang inyo eyes sa paglantaw, ang inyo heart sa pagbaton sa pagpanudlo ni God. Kag ang inyo isip sa pag-intindi sang aton mga istorya subong. Ang title sang aton Bible story amo ang Chosen. Samuel anoints David. Sa aton pa ginpili, ginhaplasan ni Samuel si David. Parents, please watch the story with your kids. Ang aton Bible story makita sa 1 Samuel chapter 16 verses 1 to 13.
May isa ka bata nga ang iyang ngalan si David. Si David ang agot nga bata sa ila pamilya. Pirmi siya gatinir sa bukid para magbantay sang iya mga sheep kag sa mga karnero sang iya tatay. Nagasalig gid si David children kay God nga magbantay sa iya kag sa iya mga sheep. Si David manami nga manugbantay sang mga sheep. Ginapaharab niya sila sa palalban nga duro it hilamon. Dasun, ginapainom sanda ni David sa matinaw nga tubig sa sapa. Samtang nagabantay siya sang iya mga sheep, si David nagatukarman sang iya harp kag nagakanta sang mga song sa pagdayaw kay God. May mga tiun children nagabutang si David sang bato sa iya sling. Kita niyo na sa picture? Kag ginapatiyog niya ini kag ginhaboy sa bear. Ang iya obra bilang shepherd boy amo ang pagprotektar sa mga sheep kag sa pagatipan sa ila. May mga adlaw nga makita ni David, may gutom nga lion nga gusto magkaon sa iyang mga sheep. Abi niyo children, anong ginhimot ni David? Nagpray si David kay God nga buligan siya nga mangin maisog. Kag si God, nagbuligid ka na nga mangin strong para maapinan niya ang mga sheep. Napatay niya ang lion paagi sa pagbulig ni God. Kag sugod sa tunga tiniun, si God nagabuligid kay David nga hindi makaon sang mabangis ng mga sapat ang iya mga sheep. Samtang sako si David sa pagtatap kaan ng mga sheep, may hari ngalan niya si Saul na nagapungko sa trono sang Israel. Nakita ni God nga mga bad things nga ginahimo ni King Saul. Kag children, wala dugit si King Saul nagalagag nagaobey kay God. Gani, ginpadala ni God si Prophet Samuel sa paghambal kay Saul, naging si Kway o hindi niya na gusto nga siya manginhari sa Israel. Abi niyo mga children, very sad kid si Prophet Samuel sa pag-reject ni God kay King Saul. Isa katiun, nagsiling ang Ginoo kay Samuel. Samuel, asta saan o pabala ang imo pagpangasubo? Karon, pun asang lana ang imo suludlan nga sungay sang sapat kag mag-agto ka kay Jesse sa Bethlehem. Ginpili ko na ang isa sa iya mga bata nga manginhari. Pero children, nagsiling si Samuel kay God. Paano ako makakadto dito Ginoo? Kung mahibaluan ini ni Saul, patyon niya gita ko. Nagsiling ang Ginoo. Magdala ka sang baka sa Bethlehem. Kagsilingon mo ang mga tao dito na nagkadto ka sa paghalad sa akon. Agdahon mo dayon si Jesse sa imo paghalad, kag tudluan ko ikaw kung sino ang himuon ko nga, hari. Tudlo ko man sa imo ang imo pagahimuon. Ginsunod ni Samuel ang gisiling sang Ginoo. Sa pag-abot niya sa Bethlehem, ginsugata siya sang manog dumala sang manwa nga nagakurog sa kahadlok. Abi niya kung ano himuon ni Samuel sa ila. Pero children, ginhambalan sila ni Samuel ka, nagkadto siya dito sa paghalad sa Ginoo. Ginagdaman dayo ni Samuel si Jesse kag ang iya mga bata nga lalaki sa paghalad sa Ginoo. Sang pag-abot nila sa altar, nakita ni Samuel ang kamagulangan nga bata ni Jesse nga si Eliab. Nagsiling siya sa iya kaugalingon. Ah, sigurado gid ako nga amo na ang ginpili sang Ginoo nga manginhari. Apang inabalan siya ni God, Samuel, hindi pagbasi ang iya hitsura o kun ang iya kataason. Ang matuod, wala ko siya ginpili. Ang akon pagtanaw, ni pareho sa paglantaw sang tawo. Ang tawo nagalantaw sa hitsura, pero ako nga imo Dios nagalantaw sa heart o tagipusoon sang tawo. Dayon gintawag ni Jesse ang duha niya ng mga bata nga sanday Abinadab kag Shama. Pero nagsiling si Samuel nga hindi man sila ginpili sang Dios nga manginhari. Sang nagpakadto na si Jesse sa iya nga pito ka kabataan kay Samuel, naghamba si Samuel kay Jesse liwat
nga waay gitanat ginpili a Ginoo sa iya pito ka mga bata. Dayon, nagpamangkot si Samuel kay Jesse. Jesse, sila lang bala ang imo mga bata? Nagsabat si Jesse. May dyan pa ako nga kamanghuran o agot nga bata pero nagabantay siya sa mga karnero dito sa bukid. Nagsabat si Samuel. Palihog, ipatawag siya do karon nga mag-agtod di. Gani, gintuman ni Jesse ang pangabay ni Samuel. Ginpaagto niya dito si David sa ila. Children, ang Bible naghambal nga si David guwapo. Ara na nakita na nila si David. Nakita niya si David guwapo. Manami ang iya mata. Kag mapula-pula ang iya guya. Pero luwas nga guwapo pa ang iya tsura. Maayo gid ang iya pamatasan. Love gid niya si God. Dayon naghambal si God kay Samuel. I-anoint o ihaplas ang lana kay David. Kay siya nagid ang akong ginpili nga mangin, hari. Gani, ginkuha ni Samuel ang lana, kagin anoint o ginhaplas niya sa iaulo sa tubangan sa iyang mga utod. Si David, amo na ang ginpili ni God na mag-alagad sa iya paagi sa pag-lead sa mga Israelites. Bisan bata pa siya kaayo, nakita ni God nga masaligan gid siya. Kaghalin sa ito nga adlaw, gingamhan si David sang Espiritu sang Diyos. Ang nagpauli dayon si Samuel sa Rama. Diri natapos ang aton mga istorya. Aton memory verse for today is 1 Samuel chapter 16 verse 7. Okay? Basahon ko anay, tapos sundon nyo karon ha? Okay? People look at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Sige na, sundon nyo na. Okay, ready, begin. 1 Samuel 16 verse 7. People look at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Ang Bible verse naghambal nga, ang tao nagalantaw sa itsura. Pero ang Diyos nagalantaw sa heart o tagipusoon sang kada isa sa aton. Kay abi nyo children, sa heart, dira makita kun ang isa ka tawo, maayo kag indi. Hindi kita nakakita kay hindi kita si God. Okay? So, i-practice nyo ang aton memory verse. As I review sang aton verse, may pamangkot ko sa inyo. Okay, number one nga pamangkot. Sin o gani ang nagalantaw sa itsura lang? De, sabat ka mo, B? Ah, oo. Ang mga tao. O, ikaduwa nga pamangkot. Sino ang nagalantaw sa heart sang kada isa? De? Sino, gid? Ah, correct. Si God lang, gid, ang nagalantaw sang heart. Kay maalam si God, balanya gid ang tanan. Sa pagsugid gid, ara na si God. Gintugan niya ang langit, kag ang duta. Pati ikaw, kag ako. Lantawa ba na ang nasa picture? Gintuga man ni God ang mga tao? Mga sapat, sun, moon, stars, kag tanan-tanan niya makita mo. Abi mo si God, perfect gid. Means ka perfect, kuay kita na itsala, bisan isa. Kag, nag-star siya sa heaven. Ang langit, isa ka perpekto nga lugar kay iyaman ginhimo. Sobra gid ka palangga ni God kita. Ang Bible naghambal sa John 3:16 sang gugma sang Ginoo. Maginhatag niya si Jesus. Gusto gid ni God nga ikaw kag ako makaupod niya sa heaven. Pero may isa ka butang hindi gid pwede sa langit kay mas spoil gid ang langit kung may ara sina. Ano bala ina? Balaan niyo ko na, no? De? Ina, amo ang sala. Ano bala ang sala? Ang sala, amo ina ang bisan ano nga aton ginahimo, ginahambal, kag ginaisip na hindi manami, kag nakapasad kay God. Amo ini ang halimbawa sang sala. Na, muna o, sa picture, nagapamuol sang
Hindi iya gamit nga way nagalisen siya. Okay? Way nagapamati kon maghambal si mama kag si papa, nagalakat. Nagapang-away na Ano pagid ang nabalaan niyo nga sala? Ah. Way naghambal sa insakto. Ng konsayo ron pa nagabinutig. Abi niyo children, hambal sa Romans 3:23. Ang tanan nga tawo nagpakasala kag indi gid takos sa panulok ni God. Buot silingon nga marayo kita kay God hasta san-o. Kay naghimo kita ka mga bad things. Ang Bible nagahambal sa Romans 6:23 nga ang bayad o silot sang sala amo ang kamatayon didto sa impyerno. Ang impyerno kalain gid nga lugar. Wala sang katapusan nga pagantos, kag wala sang katapusan nga init. Kita nyo na sa picture? Lake of Fire. Perte ka init. Kag ang mga tao dito, nagasininggit, saka sakit. Picture malang day, ah, pero sobra pagid ang tutuod nga. Hell, children. Pero si God, may manami nga plano para sa akon kag sa imo. Nga hindi kita silutan dito sa impyerno. Palangga gid kita ni God. Amo daang inpadara na gid ang iyabugto nga anak nga si Jesus para bayaran or baydan aton nga mga sala nga ginhimo. Hindi kita sarang makabayad sa aton mga sala kay masala man kita. Si Jesus lang gid. Napatay siya sa cross sa pagbayad sa imo kag sa akon sala. Ginlubong siya. Kag nabanhaw siya sa ikatatlo nga adlaw sa pagluwas sa imo kag sa akon mga sala. Hindi na kita mawala. Si Jesus Christ buhi. Hindi siya nag-remain nga patay. Because of what God the Son has done, you and I can have our sins forgiven. Hambal gani sa John 1:12. Kung sino ang magbaton sa iya nga iya Ginoo kag manluluwas, hatagan siya sa right nga mangin anak ni God. Kag even sa magtuo kay Jesus Christ sa iyang ngalan. Ti, gusto mo ba lang nga mangin anak ni God kag maluwas sa imong mga sala? Ano imo himuon? Unagid, bato na nga ikaw makasasala. Kag na-separate ka kay God. Pangayo ka patawad kag mahinulso sa imong bad things nga mga nahimo. Kadua, pati nga si Jesus lang ang sarang makaluwas sa silot sang imong mga sala. Kag maluwas ka hindi pagi sa mayo mga hinimuan. Hey, bisan may maayo ka pang hinimuan, may sala ka man gihapon. Ketatlo, pagi sa pagpangamuyo. Ang pagpangamuyo, bala children, ang pagistorya kay God. Agdahas si Jesus nga imong Lord and Savior. Gusto mo patawaron si imo sala? Gusto mo bala batunon si Jesus Christ nga imo Ginoo kag manluluwas? Kun gusto mo, let us pray. Dear God, I admit I am a sinner. Please forgive me of my sins. I believe that Jesus died and rose again for me. I now accept Jesus as my Savior and Lord. Thank you so much for loving me. In Jesus' name, Amen. Ano ang natapo? Kung ikaw naluwas na o kung nagtuo kay Jesus, unagid, ang imo sa laging patawad na. Kag nangin anak ka na sang Ginoo. Wala na sang gahom ang sala kag si Satanas sa imo. Pero mag-aabot ang tiyon nga makasala ka man gihapon kaya arap kita sa kalibutan ang imo lang himuon, makayo ka lang sorry kay God. No pagid, hatagan ka ni God sang clean heart. Kagatagan ka niya sang kabuhi nga wala sang katapusan. Kag si God, wala na lang katulok sa imo nga dirty ka para sa pagpanulok sang iban sa imo nga dirty ka. Kita na ni God nga clean heart ka na. Kaya nga napatawad na imo nga sala. After na nabaton mo na sa Jesus ang imo Ginoo kag manluluwas, buligan ka gin ni God.
Madamo man nga pagtilaw ang magabot sa imo kabuhi bisan bata ka pa, may mga kasulubon, may mga kinawadon, pero humbly God, I will never leave thee nor forsake thee. Okay? So padayon lang nga pagigugma kay God kapag obey ka na. Kung may timpo ka, i-share ini nga video sa imo mga friends, agud man sila maluwas. Basa ka sang pulong sang Ginoo. Kag mag-pray. Ti, mga bata, may natun-an man bala kamo sa aton istorya subong? Kabay pa nga nabaton yun na si Jesus, ngayon yung Ginoo kag manluluwas.